Gintawag ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin nga fake news ang flood control project update sang Bombo Radio. Bisan pa nga mismo sa website sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH naghalin ang data. Santo sa datos sang DPWH website, nakabutang ang contract cost, contract effectivity date, status kag accomplishment sang mga proyekto. Si Garin ang nagaisahanon nga kongresista nga may kaangay nga reaksyon matapos ginbalita sang Bombo Radio ang mga delayed flood control project updates sa mga engineering districts sa probinsya kag sa syudad sang Iloilo. Base sa data gikan sa website sang DPWH, naglabot sa kapin 1.1 billion pesos ang kabugusan nga balor sang mga proyekto sang DPWH sa Iloilo 1st District Engineering Office para sa tuig 2025. Katubtob subong nga tuig, ang iban wala pa matapos. Base sa data tubtob Marso 31 tuig 2026. Kalabanan sini ang nagapabilin nga ongoing o kung wala pa makumpleto. Sunod sa data, kadamaan sang ginpatuman nga proyekto sang DPWH amo ang may kaangtanan sa flood control, river structures, kag revetment projects. Nagapakita man ang record nga ang top 3 contractors ang nakakuha sang dako nga bahin sang pondo, kapin 40 tubtob 50% sang kabugusan nga proyekto sa distrito. Sa Iloilo 2nd District Engineering Office, naglabot sa kapin 800 million pesos ang kabugusan nga balor sang mga proyekto para sa tuig 2025. Apang kalabanan sini ang nagapabilin nga ongoing o kun wala pa makompleto. Santo sa data nga ang top 3 contractors ang nakakuha sang kapin 395 million pesos. Sa Iloilo 3rd District Engineering Office, naglabot sa kapin 2 billion pesos ang kabugusan nga balor sang mga proyekto para sa tuig 2025. Apang kalabanan sini ang nagapabilin man nga ongoing o kun wala pa mahuman. Kalabanan sa mga proyekto ang natuon sa flood control, bridge rehabilitation, road maintenance kag multipurpose buildings. Sa Iloilo 4th District Engineering Office, naglabot sa kapin 360 million pesos ang kabugusan nga balor sang mga proyekto para sa tuig 2025. Apang kalabanan sini ang nagapabilin man nga ongoing o kun wala pa matapos. Sa Iloilo 6th District Engineering Office, naglabot sa kapin 1.9 billion pesos ang kabugusan nga balor sang mga proyekto para sa 2025. Apang kalabanan sini ang nagapabilin nga ongoing o kun wala pa malabot ang 100%. Sa Iloilo City District Engineering Office, naglabot sa kapin 1.8 billion pesos ang kabugusan nga balor sang mga proyekto para sa 2025. Apang kalabanan sini ang nagapabilin nga ongoing o kun wala pa makumpleto. Sa liwat, bukas ang Bombo Radio Philippines sa anuman nga pahayag o kung pagtadlong sang DPWH kag sang mga contractors agud mahatagan sang patas nga pagwaragwag kag bilang kabahin sang transparency sang pondo sang publiko.